Sa Bacolod, Aksyon Radio! May pa may paaman pa nga music. Okay, dire kita. Talakayo rekta kita. Sa pila naton katalakayan karon nga aga total na ka music na makita aksyonendre. Rekta na lang kita sa isyu naton karon nga aga. Dire kita ho sa kontrobersyal nga kagaw ang virus nga lumapta na sa bilog nga kalibutan. Ano ang pinakaulihing nga isyu? Ang tanan ng mga Pinoy dito sa Wuhan, China, hindi magpalauli ang iban. Ano ang rason? Bisan dito nagsugod ining kagaw nga ni, ining virus nga ni, hindi sila magpauli. Ano ang rason? Bangod ini nga mga Pinoy, suno sa ila, daw kabudlay sang pangabuhi nila. Paghalin mo dito sa Wuhan, i-quarantina ikaw. Siling nila ti i-quarantina kami, butang ko pinakanubo, pulo kadlaw. Pag abot nila sa pungsod Pilipinas, i-quarantina kami liwat. Another abi butang ko pulo kadlaw. So, 20 días na. Ang masakit pagid, pagkatapos ining 20 días nga kwarentina, bantayan pa kami sa gobyerno. Hindi kami posible makagwa sa abon puluyan, hindi kami makalagaw, ato balang daw may ara kami balatian nga likawan kami sang pumuluyo, bangod nahibalan nga ginabatian sa gobyerno, halin kami sa Wuhan, China, ang gwa namon daw may arikis kami nga makalalaton nga hindi kami mapalapitan sang pila namon ka mga himata, pila namon ka mga kilala, kay kahadlukan kami. Bisan, wala kami sang ginabit-bit nga kagaw, dala sining coronavirus nga ni. Amoy na ang rason sa pila ka mga Pinoy dito nga hindi sila magpalauli sa pungsod Pilipinas nga mangin miserable ang ila kabuhi dire. Nga para sa akon husto man. Man overreact ang pila naton ka mga utod na sobrahan sa piktos. Porte ang ang gamay nga balita ginapadako. Ang isa ka natapikan sang kagaw daw ginapadamo. Amo na yang Pinoy, imbes nga magbinuligay, nga matapna ini, kag mapahagan-hagan, ang nabatyagan nga kadlok sa pumuluyo, ginadugangan, labi na gid sa social media, amo nang siling sa departamento sa ikayong lawas, hindi kamo anay magpati-pati sa social media. Kay kagamay sang kaso, ginapadako, ato balang daluyag pag ginilaya, nga maglapta ining kagaw dire sa pungsod Pilipinas. So amo ini ang nagakatabo subong. Pakamaayuhon na lang sa mga Pinoy dito nga hindi magpauli sang sa pag-abot dire daw pananaw sa taos imo daw tublang dumay aro kagabalatian nga likawan ikaw. Tiyabak mo nga bisan wala ka ginabit-bit ka balatian niya. Bangod nagalin ka sa mga pungsod. Pag-abot mo dire kay ginpapauli ka. Wala labot sa kwarentina. Likawan ka pa sang pumuluyo kay bangod dito ka nagalin. Sa diin dito nagsugod ang kagaw. Sining coronavirus ngani. Amo nang rason sang pila naton ka mga Pinoy dito nga hindi na lang magpalauli kag pasulabihon nga magtiner namang sa among pungsod. Samtang diri sa aton natamaan na kita sang exhibition man tanan nga mga ukay-ukay mga bayo nga ginabaligya dumilian na ang paggamit sang panyo kinalan safety gid nga hindi kita magamit sang panyo sang iban, hindi kita pwede makabiso-biso, hindi kita pwede makahinaksanay da, hindi kita kinalan maghalok-halok da, hindi kita kinalan kinamustahanay daw nasubrahan. No? Amo na yung Pinoy mo, daw nasubrahan. So abot silingon, hindi taman pagpataman. Ang aton imuon, himo kita bagay, nga pabakuron ng aton lawas, hilway kita sa kagaw, kag proper hygiene gidi, ang kinahanglan naton.
So mo ina ang pinakaulihing report subong. Samtang ginakulbaan ang iban nga kapungsuran, ang Estados Unidos ginakuha ng ila pumuluyo dito sa pungsod China, ang pila ka mga Pinoy hindi magpalauli bangod sining pila ka mga rason nga base kon kahadlukan pa sila sang ila kaugalingon nga mga paryente himata kag kakilala kung may balang nga nakapauli sila halin sa pungsod China. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 36. Mabalik kami pagkatapos ini. This Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 39 na sa imo pag-ehersisyo ni magkalipata mag-detoxify gid. Inom gid DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig ini panubo sang blood sugar bangod sa mga organic compound niya nga bisin, charantin kag polypeptide. Kani kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar bangod sa diabetes, mag DTX 500 kamo. Himuan ninyo ini nga batasan nga mag-inom DTX 500 adlaw-adlaw para sa pagmintinar sa aton ikaayong lawas. Ang DTX 500 mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 40 na.
Puwerte na. Ang arangkada. Manami man niyo, ang arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte, siling niya ng korupsyon bala sa mga ahensya sang gobyerno kung ikumparar mo sa korupsyon sang iban nga mga dalagko nga negosyante, bilyonaryo kag milyonaryo, kamalingking lang ang korupsyon nga nagakatabo sa pila ka ahensya sang gobyerno. Siling sang presidente, siling niya dapat bantayan ta ining mga iho pamuyayaw, grande patula nga mga bilyonaryo kag milyonaryo. Nya ining mga korupsyon sa custom ning Bureau of Internal Revenue kag pila pagid ka mga ahensya sa gobyerno, sos niya kamalingking ni ikumparar sa korupsyon ka mga kickback nga ginahimo sinindalag ko nga mga kompanya. Porte, no? Winaswasan ni gitudo. Nya luyag ko maabot ang adlaw nga mabilanggo ining milyonaryo o bilyonaryo bisan isa lang kabulan bla para magkaladudla. Sila niya ining mga dispintaha nga mga dealing sa dalagko nga mga bilyonaryo kag milyonaryo sa gobyerno ining mga water concession nga kontrata, light rail transit project ka University of the Philippines Ayala Land Technohub Agreement nya porte ni. Nya di nga plano ko nga magpasaga gani kaso sa water distributor nimo Maynila kag Manila Water sang presidente sos porte ni. Daw gingatasan nila ang mga konsesioner sa pungsod Pilipinas. Ang dalag ko niya nga mga baligyan na ektarya sa duta, mga dealing, hindi maintindihan nga porte ang kickback, porte ang ganansya. Sos, amo ini mga tao niya nga sobra pa ni, kalain kagkakurap pa sa pila ka mga ahensya sa gobyerno. Ga sala-sala na subong, ang iban nga mga dalagko, mga milyonaryo kag bilyonaryo nga mga kompanya kag mga nagapanagiya sang amuman nga mga kumbuyahan bangod sa arangka ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya sa una mga untouchable kamo. Nya pro kun ako iyang pamagkuton porte kamo. Gareklamo ang iba nato sa korupsyon sa mga sanga kag ahensya sang gobyerno pero kamo sobra-sobra kamo nga pang-ilad sa tawo. Porte, hinimo nyo gatasan ang pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Hala, porte ni, wala pili, Ayala kagiban pa, inarangka na ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya manamitan ko, mag-abot ang adlaw bla, nga bisan kadali, pusasan kamo, kag ilunggo sa bilangguan, nya bisan isa lang kabulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46 na diri kita. Kung mag-loan ka, kinalan nubo ang saka, dasig magproseso sang papilis ninyo para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction, kag renovation. Diin ka mo makadto. Federlep Lending Corporation ang katuan. Ara lang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May mga satellite man sila nga opisina. Dira sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Lending Corporation bala. May ara man sa corner Yungki, Goria Street, La Carlota City, Kagdalan Mabini, Sonpordas Talisay City. So kung mag-loan ka now na, nubong saka, dasig magproseso sang inyo papilis. Federlep Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Daw maayo man niyo ang ginhimo sa syudad sa Bacolod, magapanagtag libre nga 75,000 ka mga face mask sa pumuluyo. Ini blang ginabaligya ni. Wala na, sang stock ang aton sini nga pila ka ginabaklan sini. Ang akon lang ya, kung daw wala giman stock ang urot na okay lang. Hindi alam bla pagtaguot nga ibuyan na kung masyado na gid kamahal. Ang akon okay lang ya, kung nawadan kay manti, purtigi man ang baklanay mo. Luwas sining coronavirus nga ni. May mga paglupok sa taal, purti mo itong pagpadala sa mga face mask dito sa Batangas. Sa taal, purti man, damo-damo man naging padala to, libo-libo, milyon ganiguro. Daw hindi man nato babasol, basi husto man, nga wala nabilin. Kay purti kabakal. Ang punto na dire, nga kung urot na ginman siya kay gingamit, okay lang. Ang malaim lang ni nga kung purti kadamo sang stock sini, kag bangod sining daw kinanglanon gid, kag daw emergency gid, nga baklon, taguon mo bala. Pagkatapos, panilagan, puti-puti, kakalimutan mo nga negosyante, pagsiling, pag-ibual sa presyo, buyan mo dayon, amo na ang mga negosyante nga ginatawag bintahuso. Kabay pa, nga hindi tuod ina. Pero pasalamatan tag syudad sa Bacolod, managtag sila 75,000 sining face mask gani. Ginpahayag ni Mayor Bing nga nagpakigangot sila sa opisina sang City Health kag pamangkuton ko sino dapat tatagan prioridad bala. Tiyang prioridad nga tagaan sini amo ang mga tigulang, mga senior citizen. Ay maayo man no, daw dala na ko da. Suno kay Executive Assistant Jomari Vargas, ang cluster head sang City Disaster Risk Reduction Management nga opisina, nag-order sila ang syudad sang 1,500 kabakse sang face mask na ni. 75,000 kabilog. Ang mga tigulang ka mga senior citizen, una gida, ang may mga masakit bala. Amo ni ang unahon, prioridad. Ini blang N95 nga ni, ginarekomendar ini nga ipagamit lang sa mga nagaatipan sa pasyente. Man, purti ka bakal, libuton mo subong ang mga butika kagiban pa, wala ka baklan. Kay urot-urot gid. Ti kabay pasiling ko kaina nga urot ginbakal para usaron sa mga bumalakal kag pumuluyo. Hindi lang pagtaguon, hindi pag-i-hoard. Kay kon hoarding na gani, daw humay bla, kag daw humay kag kalamay, nga kon barato taguon, pagmahal pagwaon, tiya mo ni mga bintakuso, hindi man tanan. Kabalo kita may mga negosyante man niya, nga may mga pagkabalaka sa aton pumuluyo. Kabay pag hindi matuod, hang hurding sining pila ka mga bagay, buyan lang kon magmahal ang presyo. Ang akon mo lang ya, hindi nyo paghimuon ina. Kay kadelikado bala siya na. Basi bala bumalik sa lawas nyo,
ang gaba ti man kag mirisi ay delikado na. Kinahanglan ang husto-husto lang. Ang ganansya diutay. Ganansya nyo lang kay ti kung manegosyo kang wala ganansya tinungguas na. Nagpuli ka sa balay muro kag paltugon ka martilyo ulo mo may bukol ka pa kay kapon. Ang negosyante maganansya gina, hindi lang pagpataman. Ang ganansya okay na, kag hindi pagtaguon ang hurding sala na. Manghimulos kay mo ya, kay wala sang stock, taguon mo, kag kung magmahal, pagwaon mo, hala, balikan ka gani sa gaba, timan kag biris, ay ambot sa imo. Kinahanglan husto-husto lang. Ang ganansya, katamtaman lang. Para nga, ang tanan-tanan bala, maka benepisyo man, buhiin nyo kung may ginatago kumuda, now na, buhiin nyo kay nagakinanglan na ang pumuluyo sini. Man ang pila naton ka mga utod, yati, kabalo ka, gabatyag magkakulba, hindi lahog-lahog ni mo. Ang coronavirus nga ni, hindi nilahog-lahog, malaton saya mo. Sugilanon lang ka mo, umagsik lang lawayag, tumupas baba mo, tapos kagid. Mangatse siya nga raka, impas kagid. Umubos siya nga araka, tapos kagid. Amo na nga kita nga mga pumuluyo, bisan sa sulod sang balay, kung kaubuhon mo, palayo sa mga upod mo, kung mga tsika palayo sa upod mo, hindi kaya mga tsis at tubangan sa pamilya mo, kay ikaw mismo naghatag balatian sa pamilya mo. Amo nang siling ko, diutay nga kwa na, diutay nga pagtulunan sa ikayong lawas. Kung mag-ubot abo ni baba mo, kung mga tsik ag iban pa, palayo ka sa pamilya mo, labi na gid kung may mga kabataan, basi malatnan bala. Ang ato niya por sigurado lang, no? Ang iban ganiya, natamaan naman sa piktos, pati ang pinggan lain gid, ang baso lain gid, ang kutsara katindur lain gid, nya lainon tanani imo ganiya, hindi ka magtandog ya sang iban ba daw. Balatian nga anos ba? Action Radio Philippine Standard Time Lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Life. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may
wala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57 na. Ariho, bago nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang kulang ginadugangan ang sobra ginabuhinan. 7 ka sangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ang sangkap ya turmeric, malunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C kag amargoso. Dako mabulig sining evergreen sa pagpanubo sang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine. Kag kung may kulang ka sang vitamina, pareho sang vitamin E, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan niya. Amoy ni ang Evergreen Herbal Capsule. Ang manami kaya aprobado ini sang Food and Drug Administration. So, tilawin ninyo, bakal kamo sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,